Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sa multi-factor authentication sa aton account kag device. Ini isa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga mahack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyo mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag indi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat naton himuon agud nga indi makawatan ang aton mga salakyan? Una, likawan ang magparking sa mga madulom nga lugar. Ikadua, saraduhon gid ang mga bintana kag pertahan sang salakyan antes kini bayaan. Likawan man nga magbilin sa mga malahalon kag importante nga dokumento, gamit o kon kwarta sa sulod sa inyo salakyan. Maghalong sa mga tawo nga nagapalapit sa inyo salakyan. Iba kayo sa gilayon ang mga depekto sa inyo salakyan, ilabi na gid ang bintana kag puwertahan. Mas makapaayo kung may arang dashcam o kon alarm system ang inyo salakyan. Ibaluon ang mga hotline numbers sa pinakamalapit nga police station sa inyong lugar agud makapangayos ng gilayon nga bulig kag responde kung kinahanglan. Pang-alerto sa tanan nga iron indi ang kampan. Ini nga panumdum itatulog sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles, visibility. Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa atong salakyan kag iban pa nga mga accessories ini para sa aton matalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linya sang dalan. Signaling. Gamiton din ang signal lights antes magliko o kon magpunto para maalerto ang nakasunod nga mga salakyan. Speed limits. Magpadalagat sa nagakaigo nga kadasigon para malikawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa ibang na mga motorista para mapaiway ang indi pag-intindihan. Ini nga mahanungdong ang ginadulong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen.
Good morning, good morning, good morning! Welcome na sa aton programa nga gadulong sang balita kag informasyon sa aton nga programa inisyatibo sang Ilonggo Cups. Yes, ang wala sang liwan kundi kada Martes, ang wala sang liwan kundi ang Ilonggo Cups on Air. Gikan diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kaalwan ni Dr. Ramel Uy, sa ngalan sang aton Provincial Director, Police Colonel Bayani M. Razalan. Kag sa ngalan man sang aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Kag ang upod ninyo subong nga aga ang aton mga kabalikat. Sa technical side, Police Staff Sergeant Christopher Dignadice. Kag kita man nga kabalikat. Okay. Kabalikat Police Corporal Princess Ruth Margaret Istabilio. Kaga ko naman si Kabalikat Police Staff Sergeant Erwin Magarso. Happy Tuesday morning gid Kabalikat Princess. Yes, happy Kamusta Tuesday. mo sining Martes, no? Yari na kita sa pizza nga 14 na kita karon sa bulan sang Oktubre tuig 2025. Kadasig lang gid sa inadlaw Kabalikat Princess. Lapit naman Kaga pila na lang gid kadlaw kag Christmas na Kabalikat Princess. 72 days na 72, lang. yes, kadasig lang Kabalikat gid sa Erwin. inadlaw. 72 days to go no kag before Christmas Day on December 25. Pero prior si Kabalikat Princess, no, madamo sang nagakalanabo pa. Ante sa aton sining Christmas, no, pero continue lang ita no sa pangamuyo. Always no nga safe no or safety nato ng aton sining pamisaron. Kaga siyempre dapat preparado kita all the time Kabalikat Princess. Yes, Kabalikat Erwin. So subong nga aga Kabalikat Erwin, no, i-discuss naman naton ang safety tips naton para during earthquake drills, no. Yes. Kaya usually amo ni ang maano nato no gakalipatan no, especially maskin ano naton nga practice sang drillings no, ang gakalipatan permi. Yes. Kag para ma-refreshan man no. Okay. Kaga siyempre Kabalikat Princess, no, antes ang aton sining mga topiko sa subong aga, angot sa sining mga reminders and safety tips nung ihatag naton during calamity no sa paglinog kag subong man other mga road safety tips naton karon kag sa mga calamity naton na Kabalikat Princess dapat preparado kita all the time. Practice na no ang mga nagahiwas ang ila sining birthday sa subong adlaw Kabalikat Princess, no, ay off na nga aton sining nagdulungan tatlo. I-off na yung i-double click lang, isa lang ka-click. Okay na. Okay. So yara na aton sini nga birthday Happy song no. So birthday. happy birthday kid. Sa tanan nga nagiwasang ila sini nga birthday sa subong sini nga adlaw no. Yes, happy birthday. Sa Oktubre no. Happy birthday gid sa inyo tanan-tanan. Celebrar naton sini nga birthday no nga mangin chillable lang kag enjoyable. Kag malipayon gid Kabalikat Erwin no. Malipayon nga kita Kabalikat Princess no. Despite sa mga nagaklanabo sa aton sini nga palibot no kag sa mga nagaklanabo sa aton sini nga mga adlaw-adlaw sini nga pag sinarayo dapat hindi naton nga or di kita makalipat no nga pangalipay no. Kay siyempre no especially Kabalikat Erwin no, mga muyo gid kita no. Magpasalamat sa Ginoo sa aton mga blessings. Yes no, kay every day is Christmas Day Kabalikat Princess no. Kay siyempre sa kada adlaw-adlaw nga pagbugtaw naton is another blessing no. Nga aton sini nga nabaton na ilabi na gid no kung makamuklat kita Kabalikat Princess every day no. So dapat sa pagbugtaw pa lang naton hindi kita magkalipat no nga magpasalamat sa mga bag-o sini nga kabuhi nga ginahatag sa aton every day no. Kabalikat ni ang balin Kabalikat Princess no nga every day is birthday kag Christmas Day sa aton. Birthday gift ni Lord. Birthday gift ni Lord sa aton. Kay ginatagaan kita sang bag-o sini nga Ginapukaw pa kabuhi. kita sang Ginoo. Ginagaan pa kita sang chance para mas maging better ang aton everyday kag mas maging kayuhon ta ang aton nga mga sala. And of course no dapat no mangin purposeful kita Kabalikat Princess no kay mo na bala no nga sa pagkabuhi naton sa kalibutan no always lang gid no nga do good no. Imo lagi sa mayo no kag legal Kabalikat Princess. Kag likawan naton ng mga ano mga illegal. Yes, kag mga temptasyon. Yes, correct. Kaya mo na dapat Kabalikat Princess no nga sa aton sini nga pagkabuhi sa taga-adlaw nga nakakadlaw si Kabalikat Kabalikat Princess no. Kaya mo na bala no nagagaw gid sa akon nga tension si Kabalikat. Okay. So na dapat no although nga nag-enjoy kita sa aton sini nga kabuhi no dapat na imo lang sa mayo no kag sa aton isig pareho. Kaya mo na bala na always ang inambal nato nga ang kalinong kagataway sa aton sini nga palibot is nakadepende man sa tagsa sini ka mga individual nga kontanan buot Kabalikat Princess no wala sang nagahimo sang malain kag wala sang nagahimo dira sang illegal kundi kanami no sa aton sini nga komunidad Kabalikat Princess.
Of course, okay, change music na kita kablikat princess. No? Tapos na ang happy So birthday. sa tanan nga nagaywas sing lasin nga birthday, no? Happy birthday sa inyo tanan-tanan. Kag sa may makilala ka mo dira, no? Kadto lang sa aton sini nga comment section. Sa aton sini nga comment section agod nga pag-acknowledge naton karon. Kay pag-greet naton karon, no, antes matapos or during sa aton sini nga live program sa subong sini nga aga. And of course, sa kablikat princess, no? Nagapasalamat man kita, no, sa Kalwan sang Radyo Ogyon na Santa Barbara. Ay labi na kita sa aton sini nga local government unit dira, no, subag puna sa aton sini nga municipal mayor, Honorable Dennis Superficial, no, kag of course sa management and staff, no, sang Radyo Ogyon Santa Barbara, pagpanguna ni Kaugyon Buboy Sukal dito sa Kalwan, no, nga maka-program kita, no, makaukap kita every Tuesday 10 to 11 in the morning, kabalikat princess. Kaya siyempre, no, makitaan kita sa aton sining official Facebook pages, no, ang Iloilo Police Provincial Office, kag subong man sa Santa Barbara Ogyon page, kag subong man kabalikat princess, no, sa YouTube channel, no, makita man kita sa through sa YouTube channel sang Radyo Ogyon Santa Barbara. So naka-live kita dira. Of course, mapatian man kita kabalikat princess sa bugos sini nga poblasyon sang Santa Barbara, kag siyempre, no, sa dira sa tienda kabalikat princess, no, mabatian kita dira. Kag sa aton sini nga frequency, no, sa DYIS 106.7 FM sa inyo sini nga mga radyo nga mabatian kita, no, sa mga lapit nga mga kabanwanan diri sa probinsya sang Iloilo or lapit nga mga kabanwanan, I mean diri sa Santa Barbara, no, nakalambot ang or makalambot ang aton sini nga signal dito sa Barotac, Nuevo, kag subong man sa Kalinog and Lambunao, kabalikat princess. So this moment, kabalikat princess, no, aton na sining pagdulong, no, aton sining mga tips and reminders sa mga nagakalalabo sining kalamidad, no, sa aton sining especially palibot. kabalikat Erwin, no, ang earthquake, no, lately gidang ging bulabog gid, no, ang parts sang Bogo, Cebu, yes, kag ang Davao. Kaya sa prior sina kabalikat princess, no, damo sa mga na orang kasunod-sunod, no, ligada lang pila kadlaw, no, alin sang September 30 sang gabi, tapos pagka October 10, no, kag subong man sang September 30 kagapon sa Kasanagon. Oo, kagapon sa kagapon ba or sang Domingo sang Kasanagon, no. Kagapon gid ang kabalikat princess, no. Alauna, no, alauna sang Kasanagon na kabalikat princess, no, Lunes na. So it means yesterday, no, 1 o'clock in the morning, which is nga nagtayo og liwat kabalikat princess, kag ako nya daw ano lang daw kapalanam ko anon lang ko si kabalikat Dex na nabatagan nya gid kabalikat princess, no, ang pagtayog sa Linog. Awat ko kabatsyag man ako. So do na lost ko. Oo, ako labi pag ulang ko natulugan, no, kay launan, no, mga Kasanagon naman kita natulugan, kag amo na bla kabalikat princess, no, nga iligadan lang sang September 30 lang, nagsunod sang Biyernes, no, October 10, no, 10 days lang. After 3 days bagid may nagluntad liwat, kag ang epicenter or epicenter niya is dito man gyapon nagbalik sa Bogo, Cebu, no. Yes, so muna kabalikat princess, no, nga kumbaga ang Linog is hindi naton malikawan, kag pero pwede naton nga preparahan kabalikat princess, no, kay ang why hindi man gandaan ma-predict kabalikat princess kung saan mo katabo. Yes, kabalikat Erwin, why kita kabalo kung saan gid ang pinaka mabaskog, saan naman magluntad ang Linog, na ang gud ang imo naton is ang aton sini nga preparation na gid kabalikat princess. Yes, specifically, no, kabalikat Erwin, no, kay to hingambal mo nga preparation, no. Amo na niyang pina-usual naton nga gina-practice, no, especially kung gakatabo na or usual na nga ada na ang ginatawag nga earthquake. So kabalikat Erwin, ang first naton ginhimuon ay drop. Yes. So Drop muna down. dapat, no, drop yun, no, kumbaga automatic, no, kumbaga linogin man, no, automatic hapa, no, or kung iban kung gusto niyo makaya pwede man. Dapat drop gid dapat drop gid, no, nga nagapa, no, kay agon nga maprotektahan niya sining kaugalingon, kay kung katindog, especially kung gadagdag, may mga gadagdag nga falling debris, no, yes, kabalikat Erwin. So dapat automatic, no, pag no, kag same time ang balance wala naton kabalikat princess, no, dapat naka-drop kita. Pero ang part nga muna kabalikat Erwin, no, mag-drop kita dapat ang aton nga hands or sa aton nga ulo. Yes. Tapos ang aton nga position in which, no, ang di ba pag cover na naton. Ang next naton is cover, no, pag drop cover. Cover your head. Dapat syempre amo naton proteksyonan kabalikat Erwin, kay amo na pinaka-sensitive, hindi na ta kapaminsar kung if ever nga maigo na siya sang any nga bagay, no, during that time sang earthquake. So dapat pag cover na nato, no, pangita ta dayon kabalikat Erwin, no, sang mga hard mga hard objects ngayon which bilang nga pwede ta ka panago, no. Example, dapat makapalipod kita gilayon ng kabalikat princess, no, kay kabudlay nga daan ga
gasiki na dakaron ninyo sini nga ginapatungan dira. So dapat palipod Mga low-lying furniture kabalikat Erwin. So dapat mga low-lying, no? Hindi nga dito ka man sa mga alang-alang nga posisyon, no? So dapat mangita kita sang area nga daw ma-safety aton kauglingon. Kag if ever man nga daw tag-as gid ang building, no? Pwede man kita ka amat-amat, no? Exit, especially ang amo na nga posisyon naton nga daw dock possession, no? Maka-help man sa aton, no? Nga maka-out sa isa ka area. Kag amo nang purpose niya kabalikat Erwin, no? Kag dapat kung nagapagwa kita no sa aton sining or halimbawa bala nyo nga video delikado kung sa mga building kamo dira, yara kamo sa ika 100 floor halimbawa kabalikat princess. Taas. Pero sa butan sa mga 4th floor lang, no? Kaya kalabanan sa mga aton na may mga 2nd floor na 3rd floor. So dapat nakasikongkong kamo, no? Nakadak, no? Kudas nakadrop na kamo, pero dapat hindi masiling mga diretso ka maglakat kay laban-laban tumbahon nga ginadilian tana kabalikat Erwin, kay budlay na basi matumba ka mo dira ti another injury dira, no? So dapat paglakat nyo is panguyat ka mo, na importante kabalikat princess, hold, no? Nakapanguyat ka mo kung sa mga agdan ka mo galabay dira, dapat nakapanguyat gino, hindi pwede nga gadalagan ka panawag sa agdan nga wala ka mong nayatan kay may tendency nga pag-shake sang linog is kung baga daw ginatikwang ka na kabalikat princess, so dapat nakapanguyat sa mga drillings. Especially kabalikat Erwin, no? Kung manaog sa hagdan, no? Kay syempre ang aton nga isa ka kamot kay mga kapyot pa sa hagdan. So need naton gyapon i-cover aton ulo. So pwede naton nahimuon kabalikat Erwin is mangita ta sang libro nga daw medyo damol-damol, encyclopedia or ano dira nga pwede ta i-cover somehow sa aton nga ulo. Or basi kung mayara ka mo nga kung mga na bala nang nutshell dira or mga construction hat, no? Pwede gina magamit, no? Ibutan nyo sa ulo, sok-sok nyo nga daan, or kung wala na ibang helmet nga open, pwede man nakabalikat princess, no? At least no maprotektahan na aton sini nga ulo. Kaya mo naka-importante nga ulo nato, no? Kung once nga bi kung halimbawa matupan na karon sa falling debris, ang sini nga ulo dati kung malipong ka mo wala na. Why na kita kabalo na escape. Hindi ka nakagwa dira sa mabudlayan ka na, no? Kag subong man pwede man kabalikat princess, no? Kung balaan nyo ng medyo delikado dira halimbawa sa mga establishment or sa light panibalay, materials inyo balay. Kaya anong imo nila kabalikat princess is gwa ka mo sa mga area nga wayang open area, yes, no? Dapat dito ka mga open areas, dapat wala man na sa mga poste nga matumba sa inyo, wala man sang mga bagay dira nga makano sa inyo. Anoon mo kung nagwa ka to sa open area, gali may mga poste ka na linya, gali karon da sang more power linya sa iliko kabalikat princess, yung best nga safe ka mo dira na tumbahan ka mo sang poste kun hindi safe kid, no? So dapat secure nato nga wayang is palibot naton nga wala sang makatupa nga bagay or mga kuano man dira nga bagay nga makatupa sa inyo kag maigo kamo kag ma-injured pagid kamo kabalikat princess. Yeah, especially kabalikat Erwin, no? During mga calamities or earthquake nga naghilitabo sang past few weeks or past few days, no? Na-notice naton ga-occur siya during morning. So alauna, 1 a.m. Tapos ano pa ganitong last time? Mga taga last 10 kabalikat princess, no? Taga last 10 man sa gabi. Ninugtulog mo na amo na kabalikat Erwin, no? So dapat, no, if ever nga daw malang-alang ka, no, ang aton nga pinaka-last or daw purposely nga makaka-cover sa aton ulo is the pillow lang anay for the meantime, no? Pero kung if ever kabalikat Erwin, no, makapangita kita sang daw hard object nga daw pwede ta makataguan, amo na naton pag transfer, no? Pero if possibly, no, kay usually ang aton nga linog galas man lang siya 10 to 30 seconds. Seconds man lang siya. Princess, kag kung balian taman nga well established ang aton panimalay kag mayo ang foundation niya, mas okay na nga hindi na lang kita mag-move, no? Or we try to cover na lang aton nga ulo para at least safety man tagyapon kabalikat Erwin. Mo na kay importante kabalikat princess, no, nga dapat protektahan gid una ang aton sini nga ulo, no, kay budlay na. Ang iban nga daan amo na bala dapat no nga ang iban matabunan ng nila. May araw ni kay instances na kabalikat princess, no. Ang iban bala no halimbawa nagapaligo. Ay may araw ng iban nga sa naglinaw no kapaligo no ka dra. Importante may nagtabon ka lang da, twalya lang daw na tapos isa kamot tara sa ulo kabalikat princess, no. So importante no kay segundos lang man na gani ang linog, no. So pero kung hindi kita maka-escape dira kung grabe na gid, no. Kag hindi man kita ka-assume gid kabalikat Erwin, no, nga daw it would last lang just for the second kay hindi man kita maka-predict
No, kung amo gid man na ano. Pero ang Oo. usual gid man gakatabo kabalikat Erwin is amo na 10 seconds yes, to mga pinaka-maximum segundos is lang 30 seconds lang gid. Kumbaga nga mo nang tawagan nga earthquake no, quickie lang kablikata Oo, princess. yes. Oo. Dasigay lang no. Mas dasig pa sa Oo. relasyon nyo. Yan. So, dapat- Kay 30 seconds, 10 seconds lang. 30 seconds lang no. So dapat ang aton sining ano no nga napagid kablikat princess isa pagid nga tip naton dira. Yes, pwede man halimbawa kung dira sa panimalay nyo kung may masalakyan kamo dira, Oo. pwede man kamo kakadto sa sulod sa inyo sining nga salakyan no. Agon nga mag dira kamo magtago no, pero make sure lang kablikat princess no. Para nga- sa wayang or Oo, open sa area. open ang area inyong man no, nga basi salakyan. kung yara tol sa salakyan nyo. Tapos oo, tupad sang poste na hulugan pa kamo matumbahan sang ka mo poste. dira. So dapat Oo. secure gid nga kung pwede pa bante yung gamay ano, sa mga ligwa nga lugar. Kaga delikado man kablikat princess na kung ara man kamo sulod sa salakyan, secure man nato nga malayo sa mga landslide. Bala kay pareho sang natabo to kablikat princess Oo. no, nga naligiran sang bato to belang salakyan no. So dapat make sure man kita nga ang ginakatuan sa inyo sining nagtago kamo Salakyan, tod sa oo. salakyan nyo, pero hindi gali safe no, basi Pinaka-safe, na oo. after sang lino ganan may mga aftershock na nga daan kablikat princess no, basi Yes, maligidan kablikat kamo dira Erwin. sang duta or matapukan sang duta or maligidan sang baton. So dapat Kapag secure mga high man area. areas, yes. Mm. Amo na specifically kabalikat Erwin, no, kung mga high areas kamo no. Oo. Amo pag ginang dapat i-secure no, especially kung balanta ang balay ta ada sa tag-as or sa Oo. mga bundok no, dapat balanta gid ang kuano ang parts sang aton balay kung safe bala ina no. Oo. Especially amo ning gakatabo bala kabalikat Oo. Erwin no. Dapat hindi ta na pag i-deny sa aton self no, kung kabalaan na naton nga alang-alang na ang balay hindi ta na pagpiliton. Need na naton mag-evacuate or dito. magsaylo sa ibang area. Maskin sa mga relatives lang anay kabalikat Erwin no, Ah. in which bala nga mabalan or mahambal naton sa aton kahulingon nga safe kita. Especially yung mga kabataan kabalikat Erwin. Kaga speaking of balay kablikat princess, namo paginino sa aton sining man mga viewers and followers naton. Before kita magpatindog bala sa mga balay naton, pilion man naton ang area naton nga safe no. Yes. Iba nabi ka patindog ara sa babaw sapa, babaw suba. Bala nyo naman nga daan nga ginabaha kamo dira no, aside sa baha pagid kung baga tanan nga calamity, prone kamo dira no, prone kamo sa baha dira. Kanugon lang sang balay. Oo, kanugon lang sa balay nyo. Kagang safety kang pagid. safety Yes, pagid no. kablikat Kag sa linog pagid nga daan ka kablikat princess no, kadelikado man kung inyo sini nga panimalay nga babaw sa mga pilas. Ang iba nabi ang pagid na no, siyempre paano na lang Mahambal sila na kanami isang view yan. Oo, kana overlooking ano na Overlooking overlooking area. Yes. Oo. Ara terrace no, ara sa 5th floor no, pero pilas man lang gali no. So mo nakadelikado kablikat princess no. Nga dapat magpatindog kita sa aton sini nga panimalay is sa safe kaga sa secure sini nga area no, agon nga sa tanan nga calamity safe man nami gid mga patag bala nga area no, flat no. Tapos layo man sa baha. Yes, kablikat Erwin. I guess Layo man sa sapa. Layo man sa sapa no. At least no, hindi ka mo mabahaan kamo dira. Yes. In case nga maglinog kampante kamo nga hindi ka mo matipagan dira no. Kay I guess kablikat princess no, sa subong sini nga generation no, daw may mga soil test na kita no. Yes, Before mo kablikat patindog sa Erwin. balay, anticipate na nato no, kag ginasto kita milyon sa aton sini nga balay. Ang lote nga ginaano naton, piliyon nato ng area nga safe no. Kay may mga soil test na I guess no, sa mga bago subong nga mga hindi siya mga sa appropriate. engineering no, nga gina soil test na dira kung ginabalang mga area is mahumok ba dira or gakatipag gakalandslide and even gani sa mga piste pagid kablikat princess no, mga ginaanayan nga mga area. So may Yes. mga soil test na dira, gina-check na tanan ang quality sang duta dira nga safe bala patindugan. Bala na sa mga ano ninyo sa mga engineer ninyo kablikat princess. Kablikat Erwin. Kag biskan sa ano man sa normal naton nga or ordinary ano bala naton no, nga ang area bala na safe bala patindugan sang panimalay naton, balay naton. Kapin pa ko mga dream house na kablikat princess, di ba? Yes, kablikat Erwin. pareho There's to sa no imo turning to back kablikat Erwin. Oo. Once Pareho to nga sa imo nga napatindog dream na. house, di ba? Ano tong area ya patagid kablikat princess? Patag man siya kablikat Oo. Erwin no, kag pero double story lang siya. Pagka malayo gyud sa baha kablikat malayo princess siya sa no. baha. Yes. Kaga mo na pagid manami kung may mga second floor pagid kablikat princess no, at least no. During Oo. may baha makapasaka ka May sa saka babaw. na sa Yes, babaw oo. no. Kag Okay na basta purposely, basta nami malayo sa ano sa baha kag suba kablikat princess no. Lapit sa Banwa. Yes, kag lapit sa Banwa. Makapaninda dayon ako. Oo. In short, kablikat princess, no, dapat sa safe kita nga
area, no? Kabalikat Kung Erwin. sa tanan nga calamity hilway kita kaga Mm-mm. siyempre no kumbaga lifetime na dre. Yung mga Kaya especially dream house kabalikat nyo na, Erwin, oo. no, kung may mga kabataan kang mga gagmay, no, budlay dabi mag-transfer to isa ka from another place to another. Kaya especially kung mamuning mga may calamities, kabalikat Erwin, no, ang hindi ilang isa kabilog nga bata ang bitbit mo, Yes. especially kung pagpila kabilog imo bata, dabi, no, apati aside from that, no, ang gubag nyo, bi, kung may gamay ka pang nga baby, kabalikat Erwin, no, very mabudlay gid, no, very hard lang gid sa parent, especially Yes. kung isahan nun kapag ida sa isa kabalay, no, dapat gid mas piliin tagid ang pinaka safe nga area as Yes. insakto gid ang gihambal mo kabalikat Erwin, no. Before kita magpaubra sang balay, i-plan out gid. Oo. Hindi ta pagdalion kay ang every nga ways or bagay nga ginadali naton dali na madula. Yes, oo. Patatamaan. Dalain. Ay, hindi, pero to, nasa kabalikat Erwin, sakto no, na. ho. Pero mas gusto mo nga, mas id-id, no, mas nami ang imo nga balay, no. Dapat planado. Planado. Kasi namad-amad ng kabalikat Erwin, no, Yes. pero at least bala on plan, mas Yes. gusto mo. Oo. Kaya hindi ka mo pag kabalikat princess no during pagidlinog no amo nang iban nga mga naga-establishment pagid nga way nagakatipag is because man nga iban isa mo na hindi na mo ang original plan na nga Hindi kaya sang budget, Yes. tapos ging change ang Na isa ka ging change lang. material. Oo. Kaga may ara pagid nga way sa plano no nga mo lang ni plano 2 story no pero pag patindog naglambot na tag 5 ka story. So which is nga Tapos ang kableya, 10 ano lang galit. so mo na kabalikat princess nga bayan sa plano kag ang iyang structure ko balagid kabalikat princess amo na during sa mga linog no amo na iban nga ka ano bala katipag dra because nga wala sang plano no kay dapat na kung mga Substandard. substandard ng mga materials kag size na inang ano lang ginudwang-dugang floors every year mabal mo kadawa-dawa naman Pinagusto na lang, oo. pinagusto na lang Wala which is, plano, oo. nga wala plano nga kung sa diin is dapat nakaplanado na tanan Oo. alin sa pundasyon sa materials kag siyempre no ang kapagunon sang isang inyo sining Balay. panimalay kag mga establishment dra kabalikat princess no mo na kay importante no nga kung substandard is during linog makita gid na no kung nagalinitik dira Oo. or nagakatipag or ano maglanabo kag siyempre kadelikado kabalikat princess kung may madulaan na sang kabuhi sa kangay sinang kabalikat kalamidad. Erwin, no. Speaking sa mga kadulaan sang kabuhi kabalikat Erwin, no, hindi ta na mabalik kung ada na siya kag especially no amo na gani usual ta gina remind diri nga although nga kapilatan na naging hambal, no, pero ang amo ni nga bagay masin amo ni kagamay, no, kabalikat Erwin, no. Amo na ni ka importante, no, kay Yes. masin amo ni kagamay nga bagay makapa makaluwas ang aton sining kabuhi kabalikat princess. kabalikat Erwin. Kag at this moment kabalikat princess no aton sining dugangan pagin no kay during mga calamity isang aton sining go bag no. Importante kabalikat princess kabalikat no nga may in every calamity baha man May emergency emergency pack ano kita. sunog or linog no dapat Yes. may maano na ba naka-preparar na kamo no nga in case nga amo ning kulanabo nga mga kalamidad is may podyoton kamo dira may go bag kamo dira Yes. nga ano ng mga sulod yung gani kabalikat princess Yes, kabalikat Erwin, no. simple go Oo. bag. Specifically kabalikat Erwin, no, dapat gid man ang aton go bag, no, i-identify ko anay dapat ang go bag naton is ang waterproof siya kay especially kung gainulan kabalikat Erwin, no, kung Oo. anong tanaman na ang go bag ang unod ya sina kung Kung puro basa basa tanan. na, oo. Yes, kabalikat Erwin. Especially no kung ang mga extra shirts ang kabataan, dira na amo na nga need gid nga waterproof siya. So ara da ang unod naton ang medicines, ang water naton, especially dapat ang water naton i-secure gid naton kabalikat Erwin, no, kay basi bala ma-contaminate, no, kung once nga daw hindi siya bala well sealed kabalikat Erwin, no. Tapos aside from that, no, kay need naton ang first aid kit basi bala may mapilasan Yes. or any of parts ng pamilya naton pilasan dira, at least may ara kita sang pang emergency kit nga first aid kit. Yes, no kaga sa during sa mga medicine kit ato na kabalikat princess no dapat kompleto na. Ilabi na sa mga first aid kit nato ng mga bulong una na dira mga bitaday no. Ay importante na mga band-aid lang dira kag mga ini dira nga mga pangbulong sa mga somehow makain oo, na siya nga mga pang first aid no. Kay siyempre preparado kita pati na dira vitamins kabalikat princess no. Yes, kabalikat Dapat may ara Erwin, gali na. oo, para prasado kagyapon. Kag kabalikat Erwin, no, nga aton mga documents or mga importante nga dokumento, no. Dapat i-secure tagid ina, no, kay especially kung mabahaan, masunugan kadira or manan ka sang earthquake, no. Basi bala maguba ng balay mo, ang imong mga importante nga documents wala mo tuma salbar, no. So kabalikat Erwin, dapat gina-secure tagid na ang mga
documents naton sa panimalay naton. Ara Oo, siya sa sa muna separate. ka importante no mga dokumento ninyo dra. Ilabing gidrang imo sining marriage contract or Yes, ang marriage contract kabalikat Ang Erwin, marriage pwede mo pa siya pangayon liwat sa siyempre mga titulo mo dra. Oo, mga titulo sang balay mo amo na pinaka-importante kabalikat O tanan Erwin. nga mga document nga importante no. Biskan gani ano lang school ID gani kabalikat princess importante na. Importante gid kabalikat Okay, Erwin. siyempre sa mga eskwelahan nato na no entry no ID No entry ID, no entry. Oo. Sa mo na importante ng mga documents nato ng kabalikat princess no. So kung wala kang gali ID oo. kabalikat Erwin, hindi ka na mag-school yun. Yes, oo, hindi mo na pero kaya hindi naman kinahanglan nga mag-school. So mo na kay importante kabalikat princess ng mga documents no. Mga importante mga documents basi ba iba nga yung mga documents basi kung mga mga sentimental value kasi nyo pwede Ano, nyo mga madala. pictures? Mga pictures. Hindi mga pictures sa mga Oo. ex nyo ha. Kasi mga love letter nyo da, pwede nyo ma-include as long as na bit-bit nyo na dara. No? Basi makapa-inspire pa man na sa Oh, inyo. yes. No? Samtang mo ng mga... Kapasa-basa, Oo. kagasenti ka dira, no? Yes. So, mo ng importante ng mga documents, ng mga importante, kapin ba mga recent yung mga documents, Yes, kag kabalikat mga Erwin. neither ang mga credentials Oo. nyo. Especially kung may mga medication sila kabalikat Erwin nga Oo. doging sang prescribe sang doctor, no? Yes. Amo na gidi secure gid na nila dapat. So, muna ka importante, no? Kagay, isa man talaga importante, kablikat princess, sa mga documents, bala nato na nga hindi mabuto, Mabasa. mapuno, Oo, no? kung Ang mabasa inyo ka rin, sining oo. go bag dira, Mhm. sa inyong documents, is I-separate, oo. mas manami, kablikat princess, pagid nga, picturean yung tanan yung mga Oo, importante may nga mga soft documents. copy, May soft oo. copy ka mo, no? Kaya in In case case. nga, no, at least makabuhin sa inyo sining, nga documents sa go bag nyo, kay basi sa go bag nyo, puro no documents, isa na nakabaol ang sulod yung kablikat princess. Yes, So kabalikat dapat may Erwin. mga soft copy ka mo every time no kay subong in the advent of technology sa aton sa mga gadget is dapat may soft copy ka mo na picturean nyo na. At least yan no may proof ka mo kag siyempre nga sa post nung mag-retrieve dira sa mga Documents nga may ara ka. mga soft copy labi na gid kung gina-scan copy nyo na dra or may ara ka mo nga biskan picture lang gid no mo na kay importante ka balikat princess ka kumbaga para malimit nato nung sulod sa aton sini nga go bag kaga speaking of go bag naman nga kablikat princess no nga it doesn't mean nga kung go bag nyo waterproof gid bisan na simple nga ano lang plastic lang nga kablikat princess no ay ipotso nyo dra sa nga plastic nga hindi mabasa ang inyo sini nga go bag ang inyo hindi mabasa ang mga Kaya documents kung may nyo mga basa ka masulod. mga bayo, Oo. pwede na gid kabalikat Erwin gamiton ng plastic, no? Nga, Mm. kung if ever, no, nga wala gid ka mo ba, wala ka mo masiaran. Oo. Pwede pa gid ang plastic bag. Yes, yes, kay Jory kablikat kalamiting Erwin. ran kablikat Oo. princess na dapat mangin boy scout ka girl scout kita kay kumbaga muna nga mga time nga yara kita sa down moment naton kapin pa kung affected Oo. kita. Hindi So, naman dap- kita kapili, no, hindi sa kita sitwasyon, no? Oo, hindi kita ka pili sa aton sini nga comfort gid pero at least no preparado kita biskan sa gubag na naton may ara kita nga gamiton bala no nga Yes. kaya ang mga lawig yan 3 to 1 week no nga kalawigon niya kumbaga temporary lang gid nga hindi ka mo magutman hindi ka mo Yes. dira maglalaang inyo singa pilas kung Nakuhawan, napilasan oo. ka mo hindi ko matkunawan kaga another pag masulod sa aton singa go bag gani kablikata princess. Yes, kabalikat Erwin, no? Kung gabi naman, no? Kabalikat Erwin, amo na pinaka-importante, no? Ang aton nga, flashlight. Pero sigurado naton kabalikat Erwin, no? Ang flashlight, may extra nga battery. Yes. Or aside from may extra battery ka, may spare ka nga another flashlight, and which man naka full charge. Kung if ever nga gina-charge siya. Pero mas okay gid kabalikat Erwin, no? Kung di baterya siya, no? Kaya para at least bala, kung maskin wala sang kuryente, kaya usually kung may calamities kabalikat Erwin, no? Di ba? Gakadulaan or gakawadaan sang kuryente during that automatic time. blackout na kablikata princess no kung may mga kalamidad kita bisan linog lang ani Expect bagyo na no. lang, ho. So kung bala nyo daw galain ang chimpo no pang full charge na tanan-tanan. Pati yung power bank, kabalikat power Erwin, bank no? nyo, tanan nga mga pwede nyo mga ma-conserve no. Kaya siyempre conserve man kita sa aton sini nga battery kablikata princess. Oo, yes. Kapin pa kung gatigulula na blan no kaya hindi kita kapakot. Magainali na mag-brown out kaga siyempre kung magbinagyo na karon way kitang balo kung pila ka days pa magsiga no. Kay may mga repairs, mga maintenance pa na or may mga repairs pa no. Kay kung magbagyo nga Okay lang kabalikat Erwin, no? Kung Oo. do ara ka lang inside sa balay mo tapos ang do wala man gid sang linog or mga baha lang, if ever nga ano may ara kita kandila do or in which bala nga makapahatag sa aton sang suga na during night time, no? Mo pagid ang pinaka-importante kabalikat Erwin, Yes, no? no kung ano mga pati mga lighter nyo pagid nga mga post pro nyo dra ipang putson nyo nga daan no kapin pa kung Nga hindi kagisulod dapat sa mabasa. Oo, nga hindi Yes. dapat mabasa no kay I don't know lang kung matutuman mo na kabalikat princess kung sa una nga chimpo sa amon nga time I don't know lang sa inyo nga time. Oo, Ang naplan post ko pro mo man. na importante no nga
mga post-pro ni dapat hindi sa mabasa no kay once mabasa ginabutan Wala pa na. na sa ano iba na para magmala ko ng Kablikat Princess ginabutang sa ilog. I don't know lang kung ma-effective sa no pero Para? mas pagod nga magsiga sa once nga ikudlit mo sa no ang posporo no pero daw hindi siya effective. Do wala ko nakabalo ha. Oh. Dagon gid nga ano nga hindi sa basa no dapat nakaputos gid sa no kamo na kay Prante kay siyempre kung magano kadra karon magluto kasi mga kalanon dira kung tanan to kung wala sa mga Kung basa na, hindi na magasiga. Yes, no, okay kung mga kalamiting nga dan kakaubusan sa mga LPG, kakaubusan sa mga butane dira. Hindi ko makambay kung mga electric kada nga no kay wala kuryente. Kuryente naman. So amo na kay importante ang lighter kag ang may posporo. spare. May spare kag mo dapat dapat i-secure nino ina nga mga bagay nga hindi mabasa Kablikat Princess. Yes, Kablikat Erwin no. Specifically Kablikat Erwin no may ara pagid nga kinahanglanon naton which is the cash no. Kaya kung may mga actually nga mga emergency no nga need mo dalon sa hospital or may mga kinahanglan kang mga balaklon nga need gid sa balay or need gid magwa no at least may ara ka mga spare nga cash. If ever man nga ara ka mo sa mga evacuation center Kablikat Erwin no need gid naton sang mga spare cash nga makabulig or maka-help somehow within pila ka days no para hindi man ka magutman kag especially ang mga kabataan kung need na sang mga gatas or mga diapers nga balaklan dapat specifically gid gani dapat Kablikat Erwin no prepared na ang mga munang abagay or butang pero at least bala Kablikat Erwin if ever nga hindi mo gid man na prepare ang mga munang nga stuffs may cash ka dira sa imong bag. So mo na importante no biskan pila pa na ka milyon sulod sang imo sini nga ATM kung wala ka sang cash mo mo ATM machine. Sang ATM mo dira. Makadto ka pa sa bangko Kablikat Erwin galinog na. So mo na importante no nga mayara ka mga spare cash no nga cash sa inyo sini nga wallet dira no. I-secure gid Kablikat Erwin no basi man nabasa naman lang or madunot da or hindi na pala makilalaan. Kay subong may mga polymer naman ang aton nga mga bills no. So dapat as long as nga hindi lang sa manod no. So dapat preparado kita. Dapat may mga spare cash kita or may mga cash kag bills kita sa aton sini nga go bag dira no kay ang iba nabi nagkala anod na or nagkala sunog dira wala na ano na so dapat may ara na sa inyo sini nga go bag mismo Kablikat Princess agon nga preparado kita all the time no mo na kay importante Kablikat Princess. Yes, Kablikat Erwin. Kablikat Erwin ang last pinaka importante. Prante sina Kablikat Princess o pasiplatan na ni naton sini nga mga viewers. Dira sa aton sini nga monitor Kablikat Princess sa aton sini nga Facebook page. Acknowledge na naton sini mga viewers dira ilabi na gid kay Mama Nala Rodriguez kay Mama Tata ni Provido July nga nagalang tawo sa aton sa program. Kablikat Princess, sino pa gid? Yes, si Ma'am sa PNP Miyag-Aw. Yes. Good morning, Ma'am, sir. Good morning, Miyag-Aw. MPS is watching. Thank you so much, sa pag-monitor. Si Ma'am Geraldine Patosa, good morning. Yes. Good morning, Ma'am. Tapos si Sir or si Ma'am MJ Armada Monterfreyo. Good morning, Ma'am and Sir, watching from Saudi Arabia. Si pakaisa ko Kablikat Princess na kalang tawag sa Saudi. No? Kaya thank you so much gidra kay so much, Ma'am. Kasina. Okay, kay Ma'am, sino pa gid? Si Ma'am Tisa Latosa. Good morning, Ma'am Princess kag Sir Erwin watching from Hong Kong. Kag shout out dyan sa pamilya sa Latosa Barangay, Kabugaw, Kalinog. Salamat. Thank you so much, Thank you so much, ma'am. Si Sir Arthur Dimafiles watching here in United Kingdom. United Sa Kingdom UK, from Ahoy. si Sir Arthur. No? Thank you so much, Ged. No? Taga Ahoy, no? Thank you so much, Ged, sa pag-monitor dara sa kay Sir Arthur Dimafilis, no? Dara sa UK pa Kablikat Princess. Si Ma'am Angge Brabanso. Good morning. Si Ma'am Angie Brabanso sa Kablikat Princess na nagalantaw man. Alimudyan MPS, no? Kablikat Erwin. May nga klase ni si Ma'am Angie Brabanso, no? Dara sa Alimudyan, no? Thank you so much, Ged, sa pag-monitor, ma'am. Thank you, Ged, ma'am. Si Sir Raymond Prada, mga kabalikat, good morning, shout good out morning again sa Pototan Association of Ontario. Yes, tapos ang sa aton nga ga-monitor sa Facebook page si Sir Noriel Penuela Castor, thank you gid sir sa pag-monitor. Si Ma'am Sir Glenn Cortel Mondehar, thank you man sa pag-monitor sir. Si Sir Mark Anak Ercon, thank you man sa pag-monitor sir. Si Sir Xavier Hinata Azumaki, thank you man sa pag-monitor sir. Kag si Sir
Well, George, thank you man sa pag-monitor, sir. Si Hmm. Ma'am Jinky. Hi, tita. Good morning, Ma'am Princess. Okay. Good morning, ma'am. Good morning. Sa akon classmate, nadula siya. Dahil lang. Si Aha. Sir, si James Anthony, gandang pulis si classmate. Wow, Aha. classmate, thank you, Gid. Classmate kita. Oo. Oo, classmate ko, Gid na. Ah. Tapos si Sir Ross Solon is watching. Thank you man sa Thank you so pag-monitor. much. Si Sir Jimmy Junior Crodo, thank you man sa pag-monitor, sir. Si classmate ko man sang high school Kablikat Erwin, no? Si Gwen Lamparero, taga diri man sa Santa Barbara. Thank you thank gid you sa so pag-monitor. Aha. Si Sir Skywalker, thank you man sa pag-monitor. Si Sir Ronsky Ilumba, thank you man sir sa pag-monitor. Si Sir Fernie Peter Velas, thank you man sa pag-monitor, sir. Yes. Si Leonard Shreliv, thank you man sir sa pag-monitor. Mhm. Si Ma'am Ames Importante, importante gid siya kuno. Okay, thank you sa pag-monitor, ma'am. Sir Edri Luzada, thank you man sir sa pag-monitor. Kag si Sir Payuran Gmail, naka-smiley, akag naka-heart-heart. Thank you man sa pag-monitor, sir. Kag si Ma'am Lasafine from Pavia MPS. Thank you gid ma'am sa Good pag-monitor, ma'am. Good morning. Aha. Kag si Sir Payuran Gmail, no? Kabalikat Erwin, no? Okay. Monitoring man. Yes, thank you so much guys sa tanan nga nag-monitor no sa aton sining nga mga live program sa Subongaga. Kaga by the way Kabalikat Princess no sa tanan naton sining nga mga followers no. Diri sa aton sining official Facebook pages no nga Iloilo Police Provincial Office ug subong man sa Santa Barbara Ugyon page no. Kag sa nag-monitor man sa aton sining YouTube channel no sa Santa Kabalikat Barbara Erwin. Ugyon no. Thank you so much guys sa inyo sining pagsubaybay. Kag sa nagpamati man sa aton sining radio frequency no sang DYIS 106.7 FM no sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Thank you so much gid. Yes, thank you Kaga so continuation sa aton sining Go Bag Kablikat Princess mas masulod sa aton sining Go Bag Kablikat Princess. Yes, Kabalikat Erwin, amo na itong last naton nga need, no? Kag ang pinaka-importante sa tanan, Kabalikat Erwin, no? Ang aton nga cellphone. So, Kabalikat Erwin, amo na yung maka-communicate sa aton nga pamilya if ever, no? Na during disaster is layuan na ka mo. Kag makakontak ka mo, Kabalikat Erwin, if ever nga kung diin sila, kung anong ilang sitwasyon. Yes. Kag aside from that, Kabalikat Erwin, no? Ang purpose man sa aton nga cellphone is dapat may load ka, no? May ara kag dapat nga di dapat nga wala ka load kay useless man siya gyapon if ever nga wala siya load. Kag aside from that, Kablikat Erwin, ang purpose pagid sa aton nga cellphone, no, dira ta makakuha sang mga aton mga balita kag impormasyon nga kung ano nagakalatabo sa aton nga palibot, Kablikat Erwin. Kag kun diin man kita pwede nga maging safety, kag if ever nga dira may mga updates, no, Kablikat Erwin, no, especially sa mga kadabanwa, Kablikat Erwin, subong daan may ara na sang Facebook page, no. Yes. Kag dira sila ga-update, Kablikat Erwin, kung ano ang himuon kag hiwaton if ever nga amo na ang calamity. So kay gabulig man ang aton nga government kag ang aton mga pumuluyo nga ara dira nga involved, no, para at least maka-inform sa aton dayon kag maka-action kita towards sa amo nga situation or scenario, Kabalikat Erwin. So mo nang importante Kablikat Princess no aton sining mga cellphone na sa subong sining nga tiempo no dapat may ara or yara sa aton sining nga poder gid permi no kag secure naton nga yes, dapat full battery gid Kabalikat sa permi Erwin. no kag siyempre hindi man naton pag abuso ng aton sining nga cellphone no nga kaysa dasing pag ubay because man sa overuse bala Kablikat Princess no. So dapat kung kangay sining mga kalamidad no sunod-sunod mga kalamidad naton, so dapat preparado kita aton sila nga cellphone is full charge kag may yara load no kun nga importante nga maka-communicate kita kag kung pero kung kinahanglan kinila Kablikat Princess no sang police assistance and rescue dira Kablikat Princess, pwede man sila kadayal sa aton sining 911 kabis kan wala ka mo load dira speedy nyo niya madayal no maka-communicate ka mo makapangayo ka mo sang rescue dira kag siyempre no kung police assistance man is yara man no Kablikat Princess sa aton sining unified 911 sining hotline. Yes, kag siyempre dugangan naton Kablikat Princess no sa aton sining Go Bag no secure man naton no nga may mga listahan kamo dira sang mga directory naton Kablikat Princess. Ilabi sa mga emergency hotlines dira. Aside nga naka-save dira sa inyo sining phone book is dapat may naka-print out kamo dira no nga laminated or hindi mabasa bala no nga nalistahan sang mga emergency kag hotline numbers sa inyo sining mga Go Bag. Ilabi nga ang linya sa inyo sining kapulisan, subong man sa mga NDRRMC ninyo dira or MDRRMC ninyo kag subong man sa mga
emergency agencies nato, no, like sa mga hospital dira dapat yara sa inyo sini nga directory nga nakatago sa inyo dira nga go bag, kaya agon nga lang tawanin niyo dira in case nga kinahanglan niyo sang bulig, no. Mo na gamito naton sa cellphone, no, para sa pagpangayo sa mga rescue or assistance agon nga makabulig sa aton kag sa aton sini nga kaugalingon kag subong man sa aton sini nga komunidad Kablikat Princess. Yes, Kablikat Erwin, speaking of makabulig, no, Kablikat Erwin, isa pa gid nga kilanglan naton sa aton nga gubag, Kablikat Erwin, which is the whistle, no, Kablikat Erwin. If ever kung wala kita sang cellphone or ano da nga any communication, kag aside from that, Kablikat Erwin, kung ginabaha ka or naanod ka dira, no, ang posible naton nga mahimo nga ibutang sa aton nga liog or sa parts ng aton lawas nga daw dali ta siya mapudyot, no, kag magamit ang whistle, no, para at least sang attention, makakot sang attention sang aton mga kaupdanan or mga tawo nga sa aton palibot, no, kag para ma-safety nila kita kag mabuligan. So mo na mga aton sini nga whistle, no, or pito naton, pito gid man, no. Oo, pito. Amo na importante Kablikat Princess, no, nga magamit, no, in case of emergency like sa mga linog, no, kay ban may ara nga may cellphone katon nga dala, wala naman signal kay simple tatampukan ka na, pero why ka da madunot kay tungod nga naka-cover ka sa Kablikat Princess sa mga hard objects dira or sa mga hard furnitures, so natampukan nga na karon, so mo nagbrante, no, kung liba kung wala to signal, no, kay hindi na makapenetrate ang signal kag tapos or dead spot ang inyong sing area, so mo nagbrante, no, nga whistle, no, nga makapangayo ka mubulig dira nga samtang rescue dira nga natampukan ka, malan may nagapamito sa dalom or may nagapang gawisel dira, so at least na mabuligan ka mo, no, mo na kay importante ma-identify kung din ka mo nga area ka may buhi mga tawo dira because man sa whistle, no. Tamo na mga sulod sa aton sini nga go bag Kablikat Princess. Kag iban pagin nga mga importante dira Kablikat Princess like sa mga instant noodles, no, mga canned goods, no, inang dugay bala ma-expire. Oo, so dapat preparado kita dira, no, isulod nyo dira sa inyo sini nga go bag nga kay siyempre kung mga kalamidad Kablikat Princess, although nga wala ka nagana kisa magkaon Kablikat Princess, pero kinahanglan magkaon kag isa kakagutman ka ano ka na, depressed ka na karon, no, na-stress ka na. Lang da chocolate, exhausted ka na, so dapat may yara ka mga mga patawid gutom nga mga pagkaon, no. So dapat mating positive man tagyapon Kablikat Erwin, no, kay tanan nga kalamidad, no, may end man siya gyapon, may end game man siya gyapon nga tawag. Kumbaga matapos gina siya. Matapos gina Kablikat Princess, no, kag samtang buhi kita Kablikat Princess, may ara gid nga kalamidad, no. So all we can do is prepare gid lang Kablikat Princess, sa dapat preparado kita all the time, no, kay Kablikat Erwin, no, kag ang hambal tabala nga every calamity, no, kag every rain or every nga storm, no, there's always a rainbow right after sina. So after sa rainbow sunrise na dayon Kablikat Princess. Pangalipay ka naman na. Kag kung may sunrise man gani, may sunset na gani. So mo na dapat Kablikat Princess, kung life must go on, no, kag part gid na sa aton pangabuhi Kablikat Erwin, sini nga pangabuhi kag part sa aton sini nga pag growing up Kablikat Princess, kag importante Kablikat Erwin, no, preparado lang kita kag aside from that nga ma-safety lang naton kaugalingon kag para may harap pa kita sang ginatawag nga boss damlag Kablikat Erwin. May bukas pa Kablikat Princess. May ano ba yung lyrics na? May bukas pa sa iyong buhay. Okay. Tutulungan ka daw ng Diyos. Kasample ka isang may bukas pa. Ikaw na Kablikat Erwin, kay pangalaki na siya mo. Okay, na babae ng unang lead ba? Hindi, lalaki. Ladies first na mo. Nagpatudlan na. Amo na Kablikat Princess no nga despite sa mga kalamidad nga nagkaklanabo sa aton singa palibot, no, try to think positively na lang, no, Kablikat Princess, no. Kag mga muyo Kablikat Erwin kita every day, no, kag every prayer helps kay Kablikat Erwin. Kaya nagkaklanabo ko sa reminder lang man ni sa aton Kablikat Princess, no, sa aton sining pagulikid magisa sa aton sining palibot, no. Kay kanan nga mga kalamidad ni result man, no, sa aton sining pagabuso sa aton sining environment, sa aton sining kalibutan, no, ang inistara naton nga wisis ko isang kalibutan mo na mambal nila no nga nagabawi na or nagabalos na because man sing kung nga may linog, no, so may part sa mga nyo permi ang trees, so gareklamo na ang part man na sa mga climate change naton, mga climate changes na nakatabo sa aton sining palibot, no, kay siyempre why na sang nagamatamat na init na gid ang kalibutan, no, even nga sa subong nga tempo ozone layer naton ganipis na Kablikat Erwin. Na gid sa una nga tempo amo ni nga binulan September, kung magwa ka Kablikat Princess, I don't know lang kung madunuman ng pasang kamay ka pa, kung magwa ka mo
ni nga binulan di medyo malamig even kung mabugnaw kabalikat Erwin ho. Kag do mafag-fag gaway kabalikat Erwin no. Hindi pares ang subong adlaw no. Alas 7 pa lang. Gatagiti ng init no. No hindi ka nagit magwa kabalikat Erwin no. Kaya sunugon ka na gid ya. Oo, sang una yang tiempo yang ano dunuan sa gamay na gato tinukar mga grabe ang mga ubos because aside from that ho, lain gid ya kabalikat Erwin ang tiempo. Kagang hangin kabalikat Erwin no do ma-replenish do matinlo gid yan no. Ma-feel mo gid nga kung anong breeze ang ginatawag nga kag hindi parehas ang subong mga inadlaw no kabalikat Erwin no do ano na may every maskin sa may damo na mainit na sa uma yabok mayabok nagaganotice man kabalikat princess no nga sa subong lang at tiempo no may isang semana hindi ka paninlo sa imong panimalay lang tawablan no grabe na gid yabok yes grabe na higko no because man sa ngaton sa palibot ngaton sini nga kanginan is hindi na matinlo kabalikat princess no wala ko gabukas ang bintana kabalikat Erwin no kay pila pala kadlaw do pag next day bago ko lang limpyo miyara na yabok ang imong even kani mga kwarto kung nga wala ginagamit even kani ako mag sa kwarto sa uma no isa may duwa ka semana hindi ko nakapuli or isa ka bulan grabe nang yabok no how come nga kalambot rang yabok because nga hindi naman natinlo ang aton sing palibot so mo na blaka ano na kung baga nga aton sing kalibutan nga matamat na gid ga matamat na gid kaguba so ang kaangay sini nga mga kalamidad is ang aton sini nga kalibutan is ginabalik nga sa aton no kung ano man ang ginahimo naton sila kaga during sa mga pagbinaha no kung ang binaha kay ang basura nyo ginapanghaboy nyo sa no mga hindi ka dapat haboyan especially ang aton nga mga areas bali nga mga sapa, mga inwatch bali nga aton mga water areas bala kabalikat Erwin no. So dapat aton mahibal-an no ang aton gyapon nga usual nga ginatudlo sa aton during sa school time no. Wala naton gina-practice kabalikat Erwin no ang pag-segregate sa aton mga basura no. Ihaboy ta na lang dira tapos sunugon na lang ang pagsunog mo pa ya balaga tigiti ng init sunugan mo pag iya. Kaguba na sa nga ozone layer naton kapin pa mga plastic kinasunog naton nga which is nga dapat yung mga dahon isang kahoy kabalikat princess no why na naton ginatutda no. Galing ko kaysa ginagamit man ni naton para sa mga lamok bala kung kaysa pero supposedly na may compost kita dapat dira kay nakakadunot na gadunot man siya actually dapat ibutang na lang siya sa ang kung may mga tanom ka mo bala kabalikat Erwin no ginahimo mo na ginhambal mo bala ginahimo siyang compost gina-compost naton agud nga ipasulod na lang sa dalom himo na lang abono may mga kumbaga recyclable lang tanan dapat naton nga ginagamit kag siyempre mga organic bala kabalikat princess no kay subong na kadaan damo na kita sa mga ginagamit ra nga mga kung ano nga mga chemicals mga ingredients sa pag sa mga spray no kabalikat Erwin maskin sa mga mga pesticides no grabe gid ang paggamit no kaya ang usual pagtangkilik gid sa Pinoy no sa amo na nga mga produkto nga makapabulig or maka-help nga daw mas madugay bala ang pagdunot or pagbubas ang isa ka ang fruits or vegetables dira nga ginaubra nila no do ano bala no kabalikat Erwin no masin gani ang manok kabalikat Erwin subong ginapadali na magdako gina-inject kay kumbaga sa subong sin nga tiempo kag kabalikat princess no instant ang tanan-tanan pero dapat hindi kita magkalipat no kung anong mga kinanda naton before no nga which is nga ang mga madugay naton alam sa pagluto pa lang kabalikat princess no sa mga pagkaon naton kung madugay maluto di ba mas manamit siya healthy siya no so well prepared siya instant na lang gid subong no so kumbaga instant ka man madiretso ka gid sa ospital instantly kag that's why gani nga ang aton sining pagpambuhay ko sa dasigay na lang pero which nga very unhealthy dabi ang gina-practice naton kabalikat Erwin no especially kay tungod sa busy ka na or ano kung excuse na naman lang na ang busy nga ginatawag kabalikat Erwin no pero kung ginagaan tagyapon sang tiyempo ang aton nga kaugalingon no nga maka-time kita kag makahatag kita sang proper nutrients sa aton lawas pwede tagid mahimo ina kabalikat Erwin yari na kita sa aton sining oras nga last 10 sa 58 na saga kabalikat princess no kag ginakalabo sa kita sa aton sining tiempo pero anti sina kabalikat princess no ang mga additional tips and reminders naton pagadugangan naton sa masunod naton sining mga episodes kag buwas no mayara kita sining guest no bisita kita buwas no gikan sa aton sining FCU aton sang aviation security group kabalikat princess sa aton sining Iloilo Aviation Police no mga bisita naton buwas no sa aton diri nga programa kape kag balita naman nila buwas no alas 11 to 12 sa ngudto pag-discuss naman naton nga kabalikat princess nga simpre nagalapik
nagahilapit na kita no sa peak season naman laban-laban damo na ka travel padulong mga holidays, especially vacation. kay are na ang Christmas kagang New Year no kaga subong man prior sina no mga celebration pag nato no sa November 1 and 2 no sa All Souls Day and All Saints Day pag nato na Kabalikat Princess. So damo na nag-travel subong matamet kaga matomato na pag-travel na loaded ng aton sining mga makapauli ports sa ila nga mga probinsya. Pati ng mga airports nato na loaded naman no damo na sa mga nagapabook sa mga tickets nila. So dapat kita no preparado man kita kung ano dapat nato ning moon kaga buwas no mga nakaupon nato ng aton sining aviation police station ng Kabalikat Princess gikan sa diri sa Santa Barbara Cabanatuan International Airport Kabalikat Princess. So bantayan nyo naman nina buwas no sa aton sining programa naman kapikag balita naman nina Kabalikat Princess alas 11 to alas 12 sang udto kung sino aton sining mga guest bantayan ninyo ina buwas nga adlaw Kabalikat Princess. Yes, Kabalikat Erwin. Ma-end program na kita no. Okay. So sa aton sining oras nga alas 11 punto na. Yes. Nagapasalamat kita no sa inyo sining pagupod sa aton sining programa kanu for sa kalawan sang Radyo Gion Santa Barbara. Pilitanay naman kita sa masunod sining Martes no diri sa aton sining programa nga nagdulong sa gihapon sang balita impormasyon kada Martes mula sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. Kagikan na lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center Kabalikat Princess. Yes. Sa kaaluan ni Dr. Ramel Uy sa ngalan sang aton Provincial Director Police Colonel Bayani M. Rezalan. Kag sa ngalan man sang aton Public Information Officer Police Major Rolando Oranio, kag aton nga mga kaupod no, kita nga mga kabalikat Erwin, kabalikat Police Corporal Estabilio, kag especially sa aton nga aton nga technical side si Police Staff Sergeant Christopher Dignadice, kag sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ang kalinungan kakatawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Ako naman si Kabalikat Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.